United Home. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon na Radio Philippines Standard Time in punto alas 5 na. Mayong gabi naman sa atos rin ang mga ka-aksyon Mapaluzon, Visayas kag Mindanao. Liwat naman nga magapakalagad ang inyo sa rin nga para tunturan Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa Miyerkules. Apit sa 2 sa bulan sa nga Marso sa rin nga tuwig 2022. Ang inyo ka-aksyon sa gihapon dito sa tubang sang mikropono. Action na Marlon Henovaya. Sa gihapon ari kita sa nagadumdum sa kadatawag nga Ash Wednesday. Miyerkules ng Abo. Araw ng mga Abo. Ang nakaramaan nga mga tabo diri sa pungsod sang Pilipinas. Sa mga adlaw mayara sang cross ang ila sa ring ang ila sa ring agtang. Tuga ina sang pagpahid sang abo. Halin sa kadtuan nilang simbahan. Subong sugod na sang ginatawag nga Koresma. Amo ini ang unang adlaw sang 40 ka adlaw antes magsugod ang Semana Santa. Kay subong Marso 2 mga ka-aksyon, una kita isip sa subong adlaw ha. Kung isip po naton, isa tub 40, ang isa amo ning yapit sa 2 amo ning subong adlaw. Ang ika-40 amo nang unang adlaw sang Semana Santa. Kag inang umpisa unang adlaw sang Semana Santa, magatupa ina sa sa Jess sa bulan sang Abril. Magatupa ina sa Dominggo adlaw. Abril Jess tub 16 ang Semana Santa. Ang pinaka-highlights dira tiway na sa iban kundi ang Huwebes Santo sa Abril 14 kag ang Biyernes Santo sa Abril 15. Ipagkasabado Abril 16. Sa masabi mga ka-aksyon ang nagakatabo na linong ang bilog nga nasyon. Nga nakasiling kita linong kay way na sa mabatian kag masaksihan ang mga programa sa television kag sa radyo. Sign off ina tanan mga ka-aksyon abot lang kung sabong nga hugada may ari kay nagliligag ng mga tinuig tudo mayara sa isa ka telebisyon labo. Nabisan pa Sabado de Gloria naga-on air sila pero sa ato sa eksperyensya sa sunod sa nga pinakadekada nga nag-umpisa kita trabaho diri sa radyo basta kani nga Sabado de Gloria pagkatapos sa Biyernes Santo off air gid na ang taran-taran nga mga radyo mga ka-aksyon sunod sa isa ka adlaw. Wala toya sa mabatian nga programa on air sa telebisyon kag radyo. Pwede subong sa rasilin tara hulaton tara bantayan ta kumala kasi mangin na pinasahi bla subong ang tuig 2022 haw. Ay basta Abril mga ka-aksyon pagkatapos ang kung Sabado pagkatapos sa Biyernes Santo ang kalabanan nagapolo pa Hawaii na sa ilang silita sa tagsa ka mga puluyan. Nagatipo naman asang porsa. Subong pa lamang ha. Subong pa lamang dapat na kita nga magpamalandong. Dapat kita nga pamalandong sa mahal nga makaako para nga mabuhin-buhin na ato sa ginalokdo nga problema subong. Ay base kung makabulig-bulig man sa pagpamat-amat balik sa normal sa sitwasyon naton sa karon. Nga halos di adaw hinapay kita ya kag daw kinumos kay kita sang epekto sang sering COVID-19.
Ang inyo ka-aksyon na Marlon Hinabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabayan sa nga balita lokal, pila ka makasilid ni kag magkakakurog unod nga mga krimen kag insidente nagaluntad sa pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental. Ang bag-o kag pulo preska pa nga balita amo ning pagka-aksidente ho. Ang pagka-aksidente sa nga duwa ka mga lalaki, ang isa nagamaniho sa motorsiklo, ang isa nagaangkas, aksidente nga nakabunggo sa poste, lunsay nagalamatay sa may kurbada nga dalan sa National Highway sang Tabo, Banwa sang Valladolid kagabi. Ang pinakamagaras pamatian sa nga hitabo bangod sa poste, makitaan nga nagapilit paya ang tulan kag dugo sa mga biktima. Oh no! Bangod sa grabe ka baskog, kon puwerte ka kusog nga pagkabunggo. O daw una kita nakabati siling nga sahi sang hitabo no? Sa permita mapatian sa mga pareho siling nga balita, pareho siling nga mga insidente, aksidente. Ang kakabiktima pila sa ulo o kun lawas. Pero niya may pagkapinasahi ini kay pati tulan nagsiparar kag nagpilit sa poste sang kuryente ang tag-iya mga kaaksyon. Yakas ni ko nga poste ni. Kaya madiguro sa laon ang poste, tindog ba lang poste ni. Ang mga biktima pareho nga wala nagasoksok sang helmet. Nagtilaban laban gid nga nasinasig ni ilang sa nga dalagan, plus ang ilang sa naging agyan nga dalan. Kurbada pa, highway na, kurbada pa. Kaya naman nga sahi sa nga salakyan nga ginamaniho ta, dapat piyon gid perme, nga hatagan tayo proteksyon ato sa nga lawas. Hinahinay lang o kung kasarangan lamang dapat ang pagpadalagan. Tandaan tayo nga ang salakyan. Kung maguba, pwede na madalas talyer kag mailisan sa nga pisas. Pero ang kabuhi sang tao hindi na mailisan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang panibag-ong data encoders para sa nagapadayon nga vaccination drive sang syudad. Natala na nga i-hire sang dole. Ang Department of Labor and Employment. Mayaman kay ang mga wala sa trabaho na base kung pwede sila nga maka-apply sa sading asahi sang obra. Samtang kapulisan di na pwede maghampang sa electronic sabong sa bantog nga tawag amuning e-sabong. Dere sa Negros Occidental kagabakulod, may mga pulis nga matamat na nga ginausisa hindi yang ila sining lawas kundi ginausisa ang ila sini cellphone o kon mga cellphones kung bala may ara sang naka-upload nga application sang e-sabong. Ining ginatawag nga online cockfighting. Damo din nga matamat nga kayang gaunas ni. Kay kung pag-inspection, kung may ara, kasi kung sobra pa bala sa sabong ang madagatan sa rin polis ni, pabangkot na rin sa aton, madadakpan bala kung wala. Kag paano ining mapiho na id-id ag pag-inspection o kung pag-usisa sa rin. Mandunuban nyo nagligad nga Lunes, ang PNP Chief nga si General Carlos may maisog nga mando nisa sa taran-taran nga mga kapulisan diri sa pungsod sang Pilipinas sa Philippine National Police nga hindi gid dapat maghahala kahampang kung suporta sa ning isabong ni. Ano ba lang ginalinan sang sining mando ni? Man, may isa ka police officer assigned dito sa may Campo Crame. May posisyon pa naman eh. Hepe ini siya sang ang ranggoya major pa naman. Ang hepe pa
Asang directorial staff. Major Arango. Naaktuhan. Nga daw halos wala tana pulo pamisok sang tamod. Kaghitad sang iya sa kalibutaw para mabantayan ang dalagan sang isabong nati laban-laban iagid ginapustahan. Naka-uniforme kag naka-duty. Magaling kang kupal ka. Duty mo, kanuporme ka pa? Ang panggali isabong? Last ining mando makakson sa nga PNP chief. Nakaangot man sa natabo nga pagkadula sa tong 31 kon 33 gid gani. Ka mga sabongeros dumduman nyo to, Enero pa to sila. Nagkaladula, ginapatihan, kidnap, kagastob-tob subong. Huwag gani bati-bati mo kung balabuhi o kung patay ang mga ini. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Huwag pa na di labot ha. O kung huwag pa na dari mamunuhan ni General Carlos. Yadong polis ngayong posasan balas ang pareho yung mga polis. Matapos mang hold up doon duman yun dito sa Megasol Station sa Barangay Santiago, Laguna. Nagligad lang ng Pebrero 16. Nang hold up yung polis ni Bagito nga polis, Bosilingon, way palang dugay magsulod sa polis. Way pagkadi ko na matuigan nga nagsulod sa polis. Di ang ranggo, sila hindi pa naman mataas-taas. Pero ting pinakamanubo, baya nga ranggo kung nagsulod ka bilang polis. Dako na sa bulanan nga sweldo. Kagalabanan ni isang mga baguhan nga polis, mga soltero pa man nga hala sila ilaya ka padala-dala sa ila sa ring buhot sa ring panahor, illegal nga mga panahor nga ining polis nga nadakpan makakson dito sa may Barangay Santiago, Laguna sa Feb 16 nang hold up. Ang rason kung nga hinimo yan kay wala na sang kwarta bangod na poto sa pagtaya sa online sabong. Oh no! Lantawa di malang resulta bla. Ang resulta ini sa pagka-addict sa sugal. Okay lang kung tani kung ang polis addict no, pero hindi addict sa sugal. Kundi addict sa pagserbisyo, kag addict sa pagbulig sa mga tao, kundi nami pamatian. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Hindi kay addict na sa sugal, addict pa sa sabo, kung kaysa addict pa sa babaye, kag-addict sa ilim nun. Nasaan ang aksyon? Ayo. Hindi ginangayan mga otoridad nasahi sa mga tinuga Dapat padala ni sila dito sa may mga pungsod lang nga nagagiyera ho. Padala ni sa Ukraine ho. Dala to sa raket o kung missiles bla. Kung hindi malang maposlan sang lipunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Sa balita pungsod nun, Comelec kag Gogo PH. Nagabuligay, agod matap na ang election misinformation. Kita dari sa pungsod sa Pilipinas, isa kita sa may pinakadamong nga tao nga mahiligon gid magamit social media. Kag isa man kita sang damo sa mga matanda pag kulukuti-kuti sa social media, maghimo-himo sa mga fake news sa social media. Samtang 3 bilyones pesos nga fuel discount sa mga drivers kag mangunguma. Ginaprobahan ni Presidente Duterte. Pero dalang kabulan si Presidente Duterte man sunod nga adlaw o kon March, April, May, June. 4 na lang kabulan. Dapat ang mga nabilinda sa listahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga mga programa kung kayuhan malang sa mga tao dari sa pungsod ang paghahambalan, ibo-bo na. Ang problema lang dari sa pungsod sa Pilipinas kay kung mag-bago ang administrasyon, hindi gid malikawan nga mga utang gid.
ang utang na hindi man na sila mabayad, hindi man na presidente mabayad, hindi man vice presidente, hindi man senador ang mabayad sila. Ang mabayad bilog Pilipinas, mga taos Pilipinas. Natawan nyo ba lang utang sa Pilipinas subong nagadako lang nga nagadako. Ti ang kadakoon sang utang sa Pilipinas ginasalo ina sang bag-o nga presidente. Trilyones pesos ng utang naton ya. Samtang 250 ka drug cases i-review sang DOJ. Isa pa gini mga kaso angot sa illegal nga droga ho. May mga nagkaladakpan nga di man hamak ka kadako sang volume nga nakuha. Pero kibot kita makaksor naman liwat nga nagabaligya. Nakagwa man sa presuhan. Sistema sa ato sa nga pananasyon mga baning plastada ni. Why giniaputan daw. 515. Alas 5:15. Aksyon na Radio Philippines Standard Time may balaon ta mag-aksyon na. Observation report sa ato sa nga patrol. Aksyon Radio. Pila ka mga dalan diri sa Bacolod City, ang pila ka mga traffic lights naton diri kulang na tiil ang numero, no? Kulang na tiil kung kisa sinampaw-sampaw pa ang duwag kag gabangian na, no? Observation report sa patrol with action. Eden Aboso, basta Miyerkules, aksyon edit ka mo sa Bacolod Subong, please come in. Good afternoon, Action Mark. Ang kataranaton nga ka-action bago lamang naglabay dito sa may bangin San Sebastian Cathedral. Kundiin may moderate lang man action na ang aton sininga mga pumuluyo nga nagapadulong sa simbahan. Subong kay kabalo ka naman nga ti Ash Wednesday subong o kon ang pagbadlis na bala kay man na istorya taman si Father Henry Vinasco nga mo siya director sa liturgy sang Diocese of Bacolod nga ang subong adlaw ginhimo nila nga daw Sunday bala kay may ara sila ginpatigayon siyam kamisa subong adlaw para makater ang tanan nga tumuluo para makapabadlis man. Nagumpisa ini sila alas 6 kay inasang aga tubtob alas 6 sa sininga hapon kag may interval lang nga 1.5 hour kag sige-sige na danang misa kada tapos misa of course amo na maglinya naman ang aton sininga mga ka-aksyon para magpabadlis kag ti pwede na kadapat ang kamot sang manugbadlis sa agtang sang tumuluo o kung pwede sa gihapon nga ibubod bala ang abo sa ulo sa nga gusto magpabadlis action mar in anyways pwede kahit aragya po ng COVID-19 kag sa pihak nga nagnubo ng alert level status diri sa syudad wala yan ang kumpiyansa ang aton sining parokya aton sini parish simbahan para pagusto na lang ang iban gamit ng mga restaurant full capacity na di ang sa simbahan naman niya especially dito sa may San Sebastian Cathedral hindi gina-observe sa gihapon nila nga sa isa ka pulungkuhan action mar instead of 8 or 10 apat lang sa gihapon ang makapungko kay para mapa-maintain gyapon ang ginatawag na social distancing kay ang term to ni Father Henry kagapon siya do international nga simbahan kung baga bisan sino nga barangay taga diin ka man nga barangay or bisan outside the Bacolod ka man tiya dira kagid nagasimba sa may San Sebastian Cathedral sa palibot naman sa syudad sa Bacolod moderate naman ang dalagan man sang aton sini-traffico kag sakto kag action mar as you mentioned may pila na ka mga traffic lights di nga kulang sang PL hindi mo mabalaan kisa ang numero kung ano na kung pila na lang ang timer kay man hindi na klaro kag amo na sa gihapon ang mention nga halinan balakis asang aksidente kay man halin sa green bulpig red iya o kung halin sa red bulpig green wala na nagagisto nga na preparasyon tani nga magpundo o kung preparasyon na prepara na para makago ang aton sini nga mga motorista kay may iban man nga sako-sako man kis bago pa lang nga green ga pero dahil ng pamito kag pamipip kay malakat na sila ya di ba kahulap ang iban daan may mga naga
hingagaw man. Sabay naman sa Central Market, Action Mar, of course, ara na display man ang aton sini nga mga ka-action nga nagabaligya sang sudan nga masami ginahapitan sang aton sini nga mga ka-action nga bag-o lang nag-off sila sini trabaho, nagahapit para magbakal para may kalanon, may pala niya punon sila subong man nga gabi. So far, tauhay man na palibot sa syudad sa Bacolod, kaya nakita taga niya matamat na may mga street cleaners na nga nagabantay, nakaposte na sila sa mga designated areas para umpisa naman maghawan-hawan karon ng mga tao, makapauli na, makaumpisa naman sila sa pagtipon sang basura. Kay pagkagabi makita naton, magibot-libot kita, nagapangolekta na ang IPM. Tinamin na kay ma-maintain ang katinlo sang syudad sang Bacolod Action Mar. Makanay-kanay man ang aton sining huyop sang hangin, kanami man sang katawhay man clouding kalangitan, o galing daw wala kita makita gid sa makita gid nga nami man nga sunset. Importante daw wala man indication nga pag ulan-ulan kag hindi man pa ang palibot nato na. Observation report sa Patrol Action Eden na sa mga ka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alright, alas 5:20. Salamat Aksyon na din sa report niya. Mabalik sa nagaway sa ritipon niya ng mga balita. Suwabe ang aroma, suwabe ang timpla. Sa ila sa mensahe. Shane Anthony may hapon nagsumalon. Watching live, New Jersey pa. Tamyaw ko na family Lipanya. Thanks, God bless. Si Novi Magapan may hapon. Rochelle Fulgencio, Susana, Grace, okay, Inday Grace, Sheila, Sierra, Amante Mosquera, mayong hapon. Salamat gid, thank you. Okay, sa Amante family, sa Alisbo family banda, no? Mayong hapon. Ray Flores Barioga, mayong hapon Action Marlon. Si Inday Athia Kiberiman, good afternoon. Christine Menyas Villalobos, mayong hapon man. April Joy B. Gaston, mayong hapon. Monitor via Transistor Radio from Barangay Tangob, Purok, Maygugmaon. God bless. Salamat kid. Milan Oligo, approve. Live ko na sa Bani Cafe. No, si Ma'am Vanessa Star, Ma'am Vanessa Star, kag Doc Matt Mayo, Jinky Dialado, Noel Amar, Alex Pontes. Salamat kid. Thank you. Iban balikan tayo guys, standby ka ba na?
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon!
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Pangalagad, diri sa inyo sa nga pala tunturan Action Reports Afternoon Edition. Ang update mga ka-action sa bayan sang Ukraine. Pakaroon na sa action na farming line, no? Ang oil deregulation law diri sa Pilipinas gina paripaso sa Malacañang, Busilingon gina pa-review sang Malacañang. Bago lang naduduman nga ipa-review, no? Ang oil deregulation law, no? Guro nakabatsa na gid man nga ato sa nga pila ka mga opisyal nato sa gobyerno nga hindi na gid magwanta ning sunod-sunod sige-sige nga sa nakay sa preso sang gatong. Isa lang wag saka mo ang poroy. No? Ang poroy talaga na sa wag na pwede masakay as dughan. Sa iluan tara detalye sang mga balita gikan sa ato sa mga aksyon na unit reporters. Unahon ta ang report gikan sa Bacolod City Hall. Oy, kung na sinong luyag na nga mag-obra bilang mga data encoders, basi kung qualified ka mo daryo. Panibag ang mga data encoders sa nagapadayon nga vaccination drive sang Bacolod. Natala na ini nga iga-hire sang Dole. Report sa Bacolod City Hall with Action R tayo hapon. Action R sa detalye sang report mayang hapon. Please come in. Action R. Action R. Okay okay na. Balita. Good day, everyone. Kay timingan, pagambal mo nga way kasaka, may naglabay din puroyar sa ulo yaw. Gini mo face mask guro na ya. Gitapon niya. Gitapon niya sa ulo ya. Galing kita may diferensya niya. Kadako mga lalaki blaw. Ay. Hindi ko po siya pito. Hindi mo ba yung ulang. Why, nagpalibak ba? Sila ko na timing sa hambal yan sa Marlon. Ala sa kapamulot sa pabilin nga sigarilyo ko. Sila ko tubig ko sa Marlon. Siya, di ba? Anyway, correct na hambal mo Action Marlon kay ang meeting kahapon nanday EOC Executive Director M.A. Opo diya sa DOH, DICT, kag Dole, nag-resulta ini sang desisyon na mag-hire naman ang Dole sa mga data encoders, Blackson Marlon, na magabulig sa sunod sa Bacolod para mangin up-to-date kag mangin real-time ang ila sining entry o pag-upload sa mga vaccines o kung ginabakunahan diri sa sunod sa Bacolod. Kaya ang problema, gali kundi isang una, may ginahir ang DOH na mga data encoders ka nagabulig ini, ka nagkatugid sa mga vaccination sites na pagkatapos lang mabakunahan ka, ang imo to information, amo na sa Action Marlon outright i-encode na sa computer, masulod sa database, kaya magalapot man dayon dito sa National nga Vaccination Operation Center. Yung problema, gali subong, kay why na to gin-reduce ang DOH kay sa ila to nga budget kuha ang allocation para sa sining mga data encoders. So, ang natamo sina, why na subong sa real-time na pag-download sang data sa database sa Bacolod EOC. So, nagkatabo papagaling dito sa mga vaccination sites, ginabitbit ining mga folders o ining mga documents, ginadala sa Bacolod City College, kag amo man sa CAMC, dila ang mga encoders na nagabulig download sa database. So, atrasado ang paglapot dito sa bayan sa Metro Manila. Now, bangon sila ang desisyon, bangon ng DOH, most probably, na siguro sila sa pondo,
ang Department of Labor and Employment naman o DOLE, amo ini ang nagpalayag nga ini sila ang mga provide sa pundo nga isweldo para sa mga data encoders. As to kung pila action lang Marlon ang available na funds kung pwede ma-hire sa DOLE, wifi na subong sang number si Ma'am and Ang. Pero sininga mas amo nang mas nami kay subong ang mga data encoders para sa real-time number o kung kadamuon sa mga mabakunahan ara lamang sa mega vaccination site kamo ini ang SM. Aring portion sa palayag ni Ma'am and Ang. Ang updating sang pag-encode kag pag-upload sang data sang aton nga mga vaccination para magsulod siya sa database sang DOH kag DICT. Lately may ara kita delay sa uploading tungod nga nang damo kita mga encoders nga gin support sa aton sa una sang DOH wala ma rin yung ilang mga contracts. So isa na sa gin-discuss namon kay ang DOLE naman subong ang mahatag bulig nga ma-augment bala ma-hire ang DOLE sa mga encoders para i-support sa aton sa city government para ang mga vaccination sites ni EOC Executive Director Emang. By the way, ang was schedule pala sa delivery sa vaccine para sa Bacolod City sa 5 to 11 years old. Siling ni Ma'am Emang, way pa kami sa official nga copy ngayon ang communication nga anong flight, anong nga kanamon sa dosage. So hindi pa na sigurado kung malapat o din nga mag-abot buwas ang vaccine. Pero ga-expect siya nga within this week, may maabot na para sa vaccination drive sa mga 5 to 11 years old. Malitag ikan sa Bacolod City Hall, aksyon at tayhupon mga kakson din kaman nga bahin sa Pinas. Laputon ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Angot bala sa sering pagbakuna sa mga kabataan edad nga 5 tubtob 11 anyos. Dari sa Negros Occidental kag surat sa Bacolod ti na umpisahan na gid man linibo na mga kaakson ka mga kabataan nga amoning edad ang nakapaturok na sa nga bakuna. Isa man kita gani sa mga nagsaksi man sa paglansar siri. Dito sa Maya Teresita El Halandone Provincial Hospital. Sa Maya Sudan sang Silay, mga sobrato sa klibo mo. Nagliligad to nga mga nadlaw porti subong siguro galabot naman ni 2 klibo kon sobra pa. Ay kadamo sa kabataan subong willing na magpabakuna. Pero may ara sang report sa mga adlaw mga kaaksyon nga wala gina-require nga magpabakuna kontra COVID-19 ang mga kabataan nga magpakigbahin sa ginatawag nga in-person classes. Abot sa lingon ang vaccination hindi man gid require sa mga kabataan nga participar sa in-person classes. Ang ambassador Waisang Liwan kundi si Education Secretary Leonor Briones, hindi pwede nga i-mandatory sa ahensya ang pagbabakuna tungod ang ginikanan amo na ya ang nag-decide ang nag-desisyon kung luyag niya pabakunahan o kung hindi. Ang iya sining bata kontra sa virus. May punto man. Kundi yang ginikanan, di mo na mapilit yung bata nga bakunahan bata. Yan na. Kaya mo na deres Pilipinas, so kita sa layo akong kasuguan. Nga dapat tanan mapabakuna gid. May anti-vax yan nga grupo diri sa aton sa Bacolod nagligad ho. Nagpatigayon sang pagkatelelipon dira sa may plaza publika. Na nga rasones pa sila naging plaster. Ang paglaro pa rin ni Briones Makaksyon nga voluntaryo lang ang pagpabakuna at ginahimo lamang nila ang pag-inganyo sa mga kabataan nga pabakunahan ang bata nila bilang proteksyon kontra COVID-19. May isa ka maestra ka din na istorya ko kung siya ang pasugtan
Ipaiwan na lang ang pagpabakuna sa mga kabataan nga edad bla nubo mga nubo bala mga single digit na mga edad. Kag siling niya importante pangamuyo lang nga makalikaw sa anuman nga masakit o kon balatian o may punto man ang maestra na istorya ko rin. Ambal ni Briones, sabay sa nga DepEd mga kaakson, mayara sa nga sobra 15,000 ka mga kabataan ang nakigbahin sa in-person classes nagligad nga bulan sa Nobyembre. Atub-tub Disyembre 2021. Kuntani nga bulan ni November ka December, dirinig nga mga bidulan na kaaksyon nga nagabat-amat na disige-sige nubo ang kaso mo sa COVID-19 kay bumutsyog to kabay sang bulan sa Setyembre nagligad nga tuig. Pag November kapag December, nagamat-amat man nubo. Pero pag sulod mga kaakson sa bulan sa Enero, nag-apekto gid ang holiday season. Ang pagtelepon sa mga linibo ka mga magpamilya, nagligad nga bulan sa Disyembre sa pagsaulog sang Pasko kabagong tuig, amo to ang ginaliran. Ngaliwat naman nga nagsurip ang kanamoon sang kaso sang COVID-19. Kung tani, ara nakita to sa home run kung tani, bumalik pa sa first base. Sige, alas 5:42 Action Radio Philippines Standard Time. Ang ining mahindalan naman sa ato sa kalwan sang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Oy, importante sa mga high blood diabetic Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen ang sabas sina mo ning milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa aton manunggal. Damo na sa mga nagpapatuod, damo sa mga nagistura sa aton tawagin sa aton kung isa gani sila nga aksyon salamat gid kay tuod gyud man nagidambal mo nga nagatay mga libyos lawas ko ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Hindi lang sa blood, hindi lang sa mga diabetikon, no? Kundi siban pa sa nga mga kinabatsyag sa lawas niyo. No? Kung gani, tested na proven ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Dako mamabulig sa pagpabalik kapag six lawas niyo. Kaya kung loya ang lawas, pabagsikon sang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Pwede mabakal sa RX Drugstore, sa MEMS Pharmacy, sa Caro Pharmacy, kag sa iban pa mga botika sa inyo lugar. Sa ato sa nga pagpanumbalik ang balikman nga report sa ato sa nga patrol pagkatapos kilabang sari. Life extension.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And Kapag pangalagad 53 minutos nakaligad sa atak na nga alas 5, balikan na nato sa ring patrol. Okay, balaunta ang detalis ang balita ni Action Eden Aboso. Sa saligid nga mga talion, ang update naton sa bansang Kapitolyo Provincial. Ining mga ginpang isyuhan blas ang show cause orders nga mga empleyado sa gobyerno provincial. Kaya iban rin mga kaaksyon nagdangat na sa pag-service ang dismissal order. Ay iba nara pending pa. Nag-inimbestigahan pang akusasyon batok sila. Balik ang report sa patrol. Action Radio. With the Action Eden Abos, Action Eden, sa balik na report, please come in. Action na Mark in surrender sa isa ka persona ang sa isa ka police commission officer ang iya sining armas krikhana. Launa sining hapon sa Castellana Police Station. Ang residente ang taga-barangay Kabakungan sa Amuman nga banwagin surrender sini ang iya 22 rifle nga wala sa serial number kag ining kabahin man sang tokhan kontra ginidilian nga pusil na programa sang kapulisan. Ang nasabi ka persona nagabaton sang tunga sa sako isang bugas bilang kabahin naman sa programa sa Castellana PNP nga armas sa Bailo Bugas. Balita rin sa patrol ang kaksyon nga sa iderabot mga kaksyon, hindi naman sa sila, labutan ka sa amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita ng kaksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Ang kaso sang COVID-19 diri sa Negros Occidental, nagaayo na gid man kag nga nagaayo ang indikasyon. Ngaman sa mga adlaw gin report sang Department of Health ako na DOH nga ang new COVID-19 cases ara lang sa 866 record low ini makaksyon pag-ong record low subong nga tuig 2022 mo silingon na mo ning pinakabadubo nga na-record kon bag-o nga COVID-19 cases ang paghahambalan
the lowest daily infections recorded this year. Galing kay may 8 ka mga laboratorio mag-action ang way pa magkasumeter sa nga ilas nga data on time. Ang new infection nagdabutang ini mag-action sa nationwide tali sa kabagusan nga kaso sa COVID-19 diri sa Pilipinas. Tingob niya kaso umpisa sang sumugod at raka ining COVID-19 sa atundi ng 3.6 milyon. Pero ang active mag-action or ang kanamuon sang mga tao nga rin diri sa Pilipinas nga way pa mag-ayo sa COVID-19 aran na lamang sa masobra 50,000. Gamay na lang ni kung pangpungsod nun nga kaso ang ato suri nga paghambalan. Dari sa aton mga ka-aksyon, dari sa Bacolod kag Negros Occidental, amat-amat man kuha ang tag single digit new active cases na lang. New cases. Ikaw na sipisipon naton magsige-sige ni matapos rin bulan sa Marso ni ho. Mo gini-gini pa kayo tadaw. Kabay pa nga mangkontra ang COVID-19 free city kag COVID-19 free municipality o kon COVID-19 free province. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang iban nga balita way malabutan tutok sa Action Farming Line las 7 tubdo balas 9 sang gabi karon basta Wednesday. Inyo mangin kaupod si Action Art Tayhupon basta Wednesday. Magasunod na Action Balita Evening Edition. Sa mga balita lokal na sunakakiban pa with Action and Defensor. Ako naman Action Marlon Hervay. Mga ka-aksyon sa rin kaban sa Pinas. Labuton ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo